Hello sir, good morning. Ay, good morning Sir Danny. Oo. Ayun, Sir, sir. sir, kumusta? Ay, hello sir. Okay. Bali ka process ko subong sa mga among permit sir sa Okay. Imperial Mambusa. Oo. So, ganit natandaan kita, sir. Si Sir Johnny Nabor, no? Yes, sir. Branch manager sa Imperial Appliance Plaza. Yes sir, yes Wow sir. ka na miton gid abi sir katong TV ko nga kinuha sang December. Okay. Kada ko kag manami gid ang iyang reception. Yes, sir. Okay, kumusta sir ang imong pag process diri sa papers mo diri sa bong sa munisipyo? Bali sir, good gid ang mga empleyado sa LGU sa Mambusa sir no kada. Wow. Balik ko sa opisina subong isin ko lang to sa babaw. Ah. So thank you gid sir kay nagitanay kita kay balan ko customer kag ginamon sa Imperial Mambusa branch. Kag nalipay gid ko sir nga naga-vlog ka subong kay dugang pa ni nga pakilala sa amon sir. Okay, So sir wow. Daniel, ambal ko sa imo tanan-tanan yung empleyado di sa Mambusa o maayo nga mabuhat gid. Okay, wow, salamat gid sir no. At least na appreciate mo man ang amon nga effort sa paghatag sang serbisyo sa amon nga sa aton nga kliyente diri sa munisipyo sa Mambusaw, LGU Mambusaw. Yes, sir. So, kumusta sir ang processing naton subong? Maayo man bala ikumparar sang nagligad? So mas mataway sa buong sir ikumpara sa nagliligan. Okay. Tapos So mas madasig sa buong sir ang inyong proseso sir. Wow, okay, very good. Nice to hear that. About sa bayaran sir, kumusta? Mataas bala subong? Manubo, pareho lang naman. Anong mahambal mo sir? So maayo gid sa buong sir kay daw medyo ga nubo kag nakaintindi man guro ang tanan-tanan nga mga empleyado din sa munisipyo, especially na gid sa nagadumala sa nga banwa sir. Okay, so siyempre, pasalamatan gid nato ng ating pinalaga nga Boss Mayor, Yes. Boss Mayor June Labaw, no? Yes, Nga mo Mayor. ang- Madamong nga salamat Mayor. Thank you gid. Okay, very good, Thank you, boss. Sir So, Dami, kay damo pa po obligasyon sir. sige sir. Damo gid nga salamat liwat sir. Nice to hear you and nice meeting you. Thank Thank you, you sir. so much. So amo ni guys ang aton branch manager sa Imperial Appliance Plaza, mabuot, honest, kag loyal gid sa aton nga munisipyo. Kag labi sa tanan no, naga-promote gid siya sang banwa sang Mambusaw nga kun sa bagay no, ari ni siya sa private company, pero isa gid ni siya ka loyalist sang munisipyo sang Mambusaw. Madamo gid nga salamat liwat sir. Bye-bye. Nga mga customer namon, thank you gid kag tanan nga taga Mambusaw sir. Bisan din man malabutan sini nga vlog ni Sir Danny. Thank you gid sir. Kay naliga to pag bakal mo TV dako kito nga bulig sa amon man. So kag sa akong company madamo gid ka salamat. Thank you, thank you. Thank you so much, sir. Thank you so much. Sige, sir. Bye-bye. Nice to hear you and nice to meet you again. Sige, bye-bye.